Sa Good Vibes, actress nga si Sue Ramirez ang nagpasalamat sa suporta sa mga Negrense fans. Malipayon siya nga nagupod sa inaugurasyon sang kahagugma nga si Victoria's Mayor Javi Benitez. May report si Nico Delfin. Bisan masako sa taping sa bag-o nga pelikula, nagbiyahe balik sa Victoria City si Sue Ramirez agod makaupod ang mga Victoriahanon sa inaugurasyon kag oath-taking sa iya boyfriend nga si Mayor Javi Benitez. Proud si Inday Sue sa kadalagan ni Benitez. This is it. This is the time that he was saying for change. It is legit. Ito yung legit na change na inaantay ng mga Victoriahanon. I cannot be more proud of him. Ginbalikan pa sang aktres ang ila pagpangampanya kundiin may pilaman sila ka mga video nga nag-viral sa social media. Ang mga bisita. Bisita mo. Mga bisita. You're sabi. I love Victoria's. It's home for me. But of course, I'm from Manila and you guys know that. Ginako naman ni Benitez nga mangin dako nga challenge sa ila ang long-distance relationship, ilabi na nga may dako man siya nga responsibilidad sa iya mga kasimanwa. May Inday Sue. Kablo ko, dako ang isakripisyo naton. Pero nagapasalamat ko sa imo pag-intindi kag pagpalangga. Layo man ta sa isa kag isa, pero siling ganin nila, mas kita nga magahidlawanay, mas nagapalanggaanay. May upcoming teleserye man nga pag-aupdan ng aktres. Labi ang iya pagpasalamat sa mga Negrense fans sa kadalagan sang TV series nga The Broken Marriage Vow. Salamat sa pasaling ninyo kay Mayor Javi. He will not let me down. And I hope to see all of you soon. Nico Delfin para sa DGCast Negros.